Sa Cadiz City, Negros Occidental, patay ang isa katuig na batang lalaki isang nalumos sa tub nga may tubig, baw kaluoy. Samtang, nakita naman ang lawas ang siyam katuig nga bata nga nahulog sa suba sa Kalibuaklan. Yaring balita nga itong gintutukan. Kinbawian sa kabuhing isa katuig nga si Renz Anthony matapos na lumos sa tagatuhod nga tubig sa sulod sang tub sa sulod sa Ilabalay sa Cadiz City. Sa pagpangusisa sa kapulisan, nagahampang samtang nagapaligo sa sulod sang tub ang bata. Naghalin sa makadali ang nagabantay sini nga 23 anyos nga tiyo kag sa iya pagbalik, nakita na lang sini nga ang bata ang nagapalanggit na. Ang ginikanan sini ang yara man sa guwas ang balay nga nagabantay sa ilang mga hinablos. Gitinguhan pa ini nga madala sa ospital apang walaan natabangan pa. Ginatanaw man siya sa niya tito nga nagahampang tapos ang tito ya dagatanaw man sa baybay kay ang balay ni nilalapit sa baybay. Hindi man siya mo nakadalom. Kaya kay ang bata is 1 year old, so gamay pagit siya. So possibly natumba siya. Matapos ang halos sa tatlong kaadlaw, nakita na ang lawas ang siyam katuig nga bata nga nahulog kag nalumos sa Aklan River. Kainas ang aga, sa nasapuan na lang sa mga residente ang lawas ang bata nga naglutaw-lutaw malapit sa Bakawan Eco Park sa Banwasang Karibo. Ginapahayag nga nakadalog ang bata kag nahulog sa suba samtang naghampang. Nangin mabudlay ang pagpangita sa iya lawas bangod malubog ang tubig sa suba. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.